Pechon, pananglitan may matabong nga linog, gulpi may maglupok nga bomba. Sunog kag duro ang nagkarasamadan. Amo dyan naging sentro ng mga insidente sa pagpasakop ng Banwait San Jose sa Ginpatigayon nga nationwide simultaneous earthquake drill ka Miyerkules itaga, Hunyo 21, 2018. Ang nasambit nga drill nagpauligmat sa mga negosyante nga nahamtang ang mga pwesto sa Business Park San Jose. Agad masuko lang adang kahandaan kagja ang labi pa mapasangkad pananglitan may matabong nga kaparehas nga kalamidad o kun insidente. Kalakipren kadya nga napagpamaan sa mga natungdan nga mga otoridad parehas kang Municipal Disaster Risk Reduction Office, PNP, kag BFP. Agad lagi-lagi nga makaresponder ilabi rin gid kun may mga nasamadan. Matapos ang drill, may Ginpatigayon man nga assessment, agad labi pa mamanaan kung ano ang dapat himuon, kang tanan, kag labi pa nga mangin preparado. Sa sunod, congratulations and thank you sa tanan na nag-participate sa American Bill. We did it according to plan, my personal assessment. And again, my heartfelt gratitude on behalf sa members and Senate Council to everybody. Again, congratulations. Sa ngaran na day Erwin Icarse kag Francis Henry Hilwa para sa Balita Lakayan Update, Joy Pechon, Vego.